Nakuhaan sang ginabanta 400,000 pesos kabalo sang suspected Cebu ang e-bike driver sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa barangay Palapalado City proper Iloilo City sang Mayo 28. Ang arestado mo si alias Nonoy 28 anyos kag residente sa nasambit ka lugar. Sunod kay Police Captain Rocky Jimeno III ng EPS ang Police Station 1 nga nabaklan sang isa ka plastic sang ginapatian Cebu si Nonoy gamit ang 8,500 pesos nga bypass money samtang na-recover pagid dugang ang 14 ka pagka-plastic sin droga sa iyang posisyon. Ginpayag pa ni Captain Jimeno, isa na kabulan ang ilang monitoring kay Nonoy kag nahibaluan kay alias Laway ini nagakuha sa supply sa nasambit nga distrito. 1 month or almost 1 month na nga monitoring kay ti parente niya man ni dati ang mga nagladakpan man diri. So daw pag may nadakpan may mabulos na yon. So dugay naman takag na dugayan ta di balik sa Rizal Palapalato. But ginaksyonan nato no kay ang mga pumuluyo hindi nagigagwanta kag hindi nagid nila gusto na may baligya droga kag magbalik ang droga sila barangay. Dugang pa ni Captain Jimeno mga ka-K5 nga sa ilang nga mga tinalikdan nga mga operasyon nga tinahibaluan nga lunsay magpamilya lamang ang nagabaligya sa illegal nga droga diri sa may barangay Palapalados kag kung sila madakpan ginapasa Manila sa ilahimata lakip na kay alias Nonoy. Balita nagikan sa distrito sang City proper. Ako, si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.